Magapasaka sa kaso sa Sandiganbayan ng Office of the Ombudsman may kaangtanan sa ginatudlo ng mga individual nga may kahilabtanan sa anomalya sa flood control projects sa din ginatarget sang ahensya nga ipasaka ang kaso sa adlaw sang Nobyembre 25 o kon antes sining nga petsa. Sunod kay Ombudsman Jesus Crispin Remulla may 14 tubtub 15 ka public officials ang posible pasakaan sang kaso kagaraman sa ilang ginatudlo may kahilabtanan sa flood control projects o kung ghost projects sa Bulacan kag Mindoro. Ginsiling man ni Remulla nga ipasaka nga kaso naglakip sang malversation, bribery kag falsification kag ginatag nga wala sang plunder. Sunod kay Remulla, overrated ang plunder kag jutay lang ang na-convict sa sining nga kaso sang nagliligad nga tinuig gani ginpili sining mga mahapos mapamatudan nga krimen. To go PI, we will delegate it. What they're investigating, de-delegate na rin namin ang PI sa kanila. Kasi nga, para hindi na magdoble yung effort. Kasi, pag sila nag-investigate, babato rito, mag-PI, getting to know yun na naman yung witnesses. Eh dito, they've been working at it. They've been working with the witnesses already. Kaya, we'll just delegate the work to the DOJ for that portion. And ongoing na mga PI. Ongoing na. There are 24 cases right now. 24 plus the ones filed today. Marami ng kasong undergoing PI. Meron pang ibang fact-finding. Pero may nag-PI na, I think, 4 or 5 cases are being